Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Dior Homme for Men 2020. Iyan siya ni Christian Dior. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Te ano ni siya klase nga pahamot. Balitinlo nga makahoy nga makahang. Na simple lang ang iya nga timpla, jutay lang ang iya nga mga nota, hindi gidamo. No? Kag-angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga angay para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have bergamot, pink pepper, kag elemi. Ang pink pepper kag ang elemi, kahatag sing iya nga pagkakahang. For the mid, we have cashmere wood, atlas cedar, kag patchouli. Te, duha ka kahoy, cashmere wood, kag cedar, tapos may patchouli siya, nga gahatag sing iya pagkaduta nga hamot. Kag for the base, we have Isoi Super, Haitian Vetiver, kag musk. Ang vetiver gahatag sing iya nga pagkahilamon nga hamot. Tapos may musk siya para dakpo ng hamot hindi maglapta todo-todo. Te, angay ni siya pang adlaw-adlaw, no? Nami siya, kagkabay pa, namian ka mo sini nga pahamot. Kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!